Kag sa number 1, mga tolda sa 10 cities sa Himamaylan ang ginpanghimos na lamang. Samtang task force kanlaon ang magatutok naman sa pag-relocate sa mga nagapuyo sa 4-kilometer permanent danger zone. Karon nga napapanaog na sa alert level 2 ang bulkan kanlaon, temporaryo nga ginpahimos na lamang ang mga tolda sa 10 cities sa Himamaylan. Pero mga frames ang ginpabilin. Sino kay Regional Task Force kanlaon Head Raul Fernandez, ginahatag na sa Office of the Civil Defense sa Himamaylan City ang mga tents nga masobra sa 300 nga ginpahamtang sa 10th city nga para kuntani istaran sa mga apektado kung nagsaka sa alert level 4 ang kanlaon. Pwede na ang mga tolda ma-safekeep o kung magamit man sang Himamaylan kung mag-abot ang tion nga kinahanglan nila. Iya sang Himamaylan ang duta nga ginpahamtangan kag iban pagid kaangay sa mga portalets base sa Memorandum of Understanding nga nalagdaan sang OCD sa LGU suno kay Fernandez. Ang task force kanlaon nga gintukod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagatutok na sa karon para man sa relocation sa mga nagapuyo sa 4-kilometer permanent danger zone. May 47 ka pamilya o kon 147 ka persona sa Canlaon City nga sakop diri kag 27 ka pamilya sa La Castellana. Kung matigayo na ini, daso naman nga tutukan ang Permanent Evacuation Center. Samtang magapadayon pang assistance para sa mga apektado nga damlag pa, ginpahayag nga ginaprobahan na. So yung mga test na yan are already donated sa Himamaylan City. They can make use of it no for future disaster. So pwede nilang i-strike down. And then for safekeeping. Ang tutukan namin ngayon at the national in part kami ng National Task Force kanlaon as promised by the President na magpuput up ng permanent relocation site para sa mga sa mga families na nandoon sa 4-kilometer permanent danger zone. Which is nasa around 81 families yan